This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Nagpasalig ang mga producer sa rehiyon nga hindi pagkulangon ng mga poultry products sa Western Visayas, ilabi na sa syudad kag probinsya sang Iloilo kasunod sang ginpapanaog sining Executive Order No. 005 o konban sang mga poultry products. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Mayor Jerry Treñas, iyagin pahayag nga nagpasalig ang mga poultry producer sa syudad nga masuplayan nilang demand sang rehiyon. Sunod sa alkalde nagakabalaka man ang mga poultry owners sa Western Visayas nga makasulod ang bird flu kag maubos gid ang ilang nga mga produkto. Dugang pa sini base sa iyang ihibalo nag-issue naman sang kasubong nga ban ang provincial government. Pasalig ang mga aton nga mga producers nga kaya nila ang demand sang aton diri sa Western Visayas, no. Galing tingin na worry nila nga kung masudlan di maubos gid aton tanan nga manok, no. I think the province has already issued a similar ban. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si Kabandarang Alex Escalante. Nagabandara sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.